Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, mayong aga sa tanan. Ari naman kami sa pagserbisyo sa inyo sa kahanginan. Halin sa San Carlos, pakadto sa Inubaan, sa madabutan sa aton programa sa Aksyon Radio. Sa mga kautura naton sa mga foreign countries. Kag sa nagapamati sa sininga programa, sa nagatanaw sa Facebook, mayong aga sa inyo tanan. Kaupod sa akon nga amigo, nga partner, Board Andrew Montelibano. Vice Gov, mayong aga, Gobernador, kung kapamati ka mayong aga man, kag sa tanan ta mga Gov, mayong aga. kaupo dira sa probinsya, kag of course, sa tanan nga pumuluyo sang Negros Occidental. Kag sa mga amigo ta nga gapamati subong Board Andrew, no? Ga-text dayon si Apollo. Ako ay pagkukabog tao, yung text yan ako. Hindi gid ko no malipat. Ulimtan. Si Pili mo, sugidan nakakaroon ko na no naman ng gusto i-take-over ang aton programa. Tapat kita Buwan na. naman. Anyway, istoryahan ta na iya karon. So, ari subong ang aton nga bisita kag guest ang aton programa ang head sang probinsya naton sa department sa Head of Disaster Management and Program Division, si Mr. Dr. Shepard. So, Doc, mayong aga, salamat gid sang pagkarimo sa amon nga programa kag way mo gid kami ginpaslaw sang amon imbitasyon diri sa programa namon every Sunday sa Aksyon Radio. Yes, Vice Gov, no? Mayong aga, sir. Mayong aga, Board Andrew, and mayong aga sa ating Gobernador, Governor Eugenio Jose Lacson. Doc, balo ka kung bisita namon diri. So, ga-start din kami sa pagpangamuyo. Kag Yes. tradisyon namon kung sino ang guest namon, amo ang galid sa prayer. Ikaw Yes. ang malid sa prayer subong. Yes, sir. So, let's bow down our head, no? And feel the holy presence of the Lord. Amay namon nga yara sa langit, no? Nagapangayo kami sa imo guidance, sang imo nga blessings, kag sa aton nga pagtalakay sang mga issues, no? Kag nga para sa probinsya. Amay, kabay pa nga guidan mo kami, hatagan mo kami sa pagkauna mo adlaw-adlaw. Kag pakamayuhon mo ang Negros Occidental, ang mga officials ini, kag ang tanan nga mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental. Ginapangayo namon ini sa ngalan sang imo nga anak nga amon Ginoo kay Jesucristo sa langit, no. So amay salamat gid sa tanan nga bugay. So sa ngalan ni Jesus Christ, amen. Amen. Damo gid salamat, Doc. Okay. Luyag man mabalaan sang tanan kay daw kasikat nga ngalan ni Doc Shepard sa probinsya. Siya gid subong ang head sang frontliner naton. Halin pa sang pag-start sang pandemic. Sino si Shepard sang probinsya sang Negros Occidental? Yes, Vice, no, ang aton nga pa, no, ang akon galingan, no, nga nanay, no, sa una ang aton nga provincial assessor sa una si Marlita V. Cailian, no. So siya na ako nanay, kang akon nga tatay mo si Enrique Cailian nga bumbero, no, na fire officer diri sa Bacolod sa una. So
produkto ako sang Bacolod kag sang probinsya sa Negros Occidental, no. So eskwela ako sa una sa West Negros College, no, sa kurso nga accountancy. And then after that, proceed ako sa akong law school, no, sa University of St. Lasal. Pagkatapos sina Vice Gov, proceed naman ako sa akong master's degree sa University of Negros Occidental Recoletos, and also ang akong PhD or ang doctoral degree ko sa University of Negros Occidental Recoletos. So, though gintiyog ko na ni Vice Gov ang mga eskwelahan sa diri sa Bacolod, no. And subong, no, before sa akong career is firefighter sa Bureau of Fire Protection, no. I was the fire officer too dira sa Silay, no, and also nag-concurrent man akong disaster officer way back 2012, no. And 2013 pag Yolanda, no, dito kita sa Silay as the caretaker sang before sang 10121, no, naging fully implement. Kita nag-head sang training kag sang division sang disaster management dito sa Silay. And then eventually gin-applyan naton ang disaster officer sang province of Negros Occidental kag Subong, no. Kita ang head sang disaster management program division. Okay, thank you, Gidok. So, sa ginhambal mo na, kaga gina-analyze ko gali halin sang unaya, ang imo pasyon gidjagri ala sa field sang rescue operation. Yes, Vice. Naka-start ka man sang volunteer kagali, Dok? Yes. Kuan gidya ng bumbiro gidya. Bumbiro gidya. Let's go po. Kita ko man sa lawas mo nga daw ka dako, kag daw ka grabe ang ang energy mo. Yes, Vice. So, Dok, balo ka ginimbitar ka namon di ano ang dapat mabalaan sang publiko sa nagapamati sa aton programa kag sa probinsya sang Negros Occidental kag sa madaputan sang iniman nga programa naton diri kag sa abroad. So kinahanglan naton i-update ang aton mga kauturan kung ano ang aksyon sang aton nga probinsya, labi na gid sa leadership ni Governor Bong Lacson kag ara man kami daya sa sanggunian panglalawigan. Yes, So sige Doc, i-plus ni kay may mga questions man sa aton kag gusto taman i-clarify sa mga kauturan naton. Yes, so Vice Gov, no, so kahapon may number of active cases kita nagataas ini siya. Sa Subong, no, ang kahapon nga data nga ginakaptan ko Subong is 1,123 na. Ang kabilugan. Kabilugan, no, sa Negros Occidental. Halin sang start sang pandemic. Start sang pandemic. Okay. Kuan lang ni April 10 lang ni siya nga data. Active cases lang. Meaning ang mga positive lang. Oo, positive lang ha, 1,000 plus. 1,123. Okay. Kahapon, no? Amo ni siya kahapon. So active cases lang ni. And then may ara kita, so karon ma-accumulate naman ni siya. So kung ano ang magwa sa contact tracing, madugang naman ni siya. So nag-spike subong ang aton nga nag-spike subong ang aton active cases sa province. And mas dako actually Vice Gov ang aton nga pag-spike sang 2020 sang compare mo sa 2021. So muna nga nag-decide ang aton nga together ang aton nga governor together with also the consultant for economics si Congressman Albi yes, Benitez. and also with you naging meetingan nyo as a body, no, nga ma-apply as GCQ, no, and also with the mayors as agreed, no, hindi man lang si Gov ang nag-decide but participatory man siya magnahatag sa mga mayors, tanan-tanan consensus. So ang aton nga GCQ actually was already endorsed kahapon sang sang GAS sang aton nga regional IATF kag sang regional task force, no, sang Western Visayas gin-endorse na ini for approval sa support. Support. Yes, recommending approval dito sa National IATF. I-clear ko lang gali Vice Gov, wala pa ina yan na approve. No? Hindi pa kay kay ting iban nagbalik na naman GCQ Hindi pa, so may mga text nga nakadabot man sa konsiling ko wala pa. It's only
request. An endorsement from the Oo. regional aid. And then nag-start kita sang meeting, sang Friday, Yes, sir. together with the LGUs, mga mayors Mga daw, mayors, complete tanan, present nila. Yes. And then siguro ang consensus of that resolution amo na ang iga suportahan man kag gin-request ni Governor. So it was supported by the regional IATF Yes. ang proposal. Yes, Vice And Gov. then diretso na sa National NITATF, National Interagency Task Yes, Force. yes, sir. So wala pa ma-approve Wala pa klaruhon siya ta. ma-approve. Wala pa ma-approve. Itakol pa na nila sa ilang meeting, no? And ang proposal, actually, ang propose ni isang province is 15 pa ya masugod, no? So in case kung ma-approve ni ang GCQ ta, sa 15 pa ya ma-start. yes, Di ba? Vice Gov, no? Sa O, 15 pa na siya ma-start. Kung ma-approve, no? Kung ma-approve. Yes, oo. Ang aton nga GCQ. Amo na siya subong ang aton nga ginalantaw. Kay tungod nga kadamo sa mga mayors nga nagahambal nga dapat i-stop tang mass gathering, may ara kita sa curfew, ambutang kita sa aton With 30% capacity with amo na. 30% capacity. So, So, all of that that, is- Vice Gov, ara man sa GCQ. So, amo to nga nag-propose man ang aton nga mayor sang Cadiz, no? Why not ibutang ta na lang sa GCQ? Kay ang tanan ta nga ginaobra is almost GCQ na. Oo. That's why nga si Gov nag-agree, no? And almost all the mayors sa Vice Gov, wala man sila nag-oppose, no? Or okay sila nga mag-put sa GCQ It until... was unanimously approved Yes, oo. by the LGU. Yes. Yes, Kaya ang Vice Gov. presence nila during that day daw ara gid tanan. Yes, Vice Gov. Kay, siyempre, nakita man nilang pag-spike, no? Kaya hindi na nila dapat kumbaga, na sila nang himuon ang tanan para ma-stop ang spread sa aton sa contamination. Ang isa pa gid Vice Gov ang aton request nga ma-swab upon entry kita diri sa Okay. With that issue Yes. ta naman. So part of that request naton sa GCQ ara na incorporate wala, Vice Gov. Bali, kay travel management ini siya. travel management. Sige, explain na Yes. Because travel management siya, ang aton nga Resolution 101, nagahambal nga ang isa ka traveler dapat makuhaan na isang RT-PCR dito sa point of origin. Point of origin. Yes, wherein kung dito ka sa Manila, then ang mo point of origin is Manila. So dito ka makuha sa RT-PCR mo for 72 hours, pwede ka na makalupad or maka-enter sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Ang gina-propose naton nga baka kadto na sila sa probinsya without any RT-PCR, Diri provided sila diri ya. na lang sila Diri is swab test. Diri na Pero lang why di sila bayad? Why di sila bayad? Dito Not yan, like in the port of origin, ma-provide gid sila kag mabayad sila. Yes, sila gito yung magasto. Sila magasto. So amo nang tanga kung gisa misconception ya gasto amo sina pero ginahimo sa probinsya nga diri na lang kamoy paswab i-allow nila magbalik di kita mapaswab sa probinsya kay wala sila bayad. Yes, wala na bayad. Vice, Ang swab test, Ang swab test, wala bayad. Plus, kung magpa-quarantine pagid sila, no? Sa quarantine facility, may pagkaon na tagan ka sa... So nagbalik naman kita sa sugod. Yes, bali, hindi sila pag-release until nga mayara sila negative RT-PCR result. Yeah, okay. Pero at least pag may negative RT-PCR result ka na, Vice, wala ka na problema magsulod sa imo nga mga LGU. Okay, Doc. Question. Halin sang receive naton sang resolution 101 states that gin-allow sila magsulod with that certification. Why na kita nag-swab test? Na may Yes, aras. wala na kita nag-swab Wala na. test. Oo. Oh, kita Pero, Vice, nagbutang kita sang swab test gapon sa airport Sa airport. and the seaport for people who wants to volunteer. Volunteer. Submit Voluntarily. themselves to Nga, RT-PCR and quarantine. Para at least may ara sila nga kwan nga magpuli sila nga
munisipyo, mas ano pa Puli naman- sila sa pamilya nila, at least safe. At least safe, at least safe. Mas sigurado sila nga safe. May RT-PCR result sila Kaya- on the day mismo. Oh, sige, Board Andro, may duga. You know, kung lang tawon ta gid bala, ang 101 nagsugod March 10. Yes. May data kita No? na dire. Okay. Nagsugod na siya March 10, that's about 1 month from now. 1 month ago. If you can see, kung diin kita naghalog, dira naman nagsugod gidya saka ya ang aton nga cases subong sa Negros Occidental and Bacolod City. Hindi bala Dr. Shepard, kung lang tawon tang statistics, dira naman nagsaka. Yes, board. So ako masuyong ko na tani nga pag-abot de, swab and quarantine, no? Po sa Amo na iyang effective tani sa aton di kay para makontrol naton eh. amo gani, you know, para sa ako niya kita nga ara sa politika sa province mo. It is our obligation how to protect the people of Negros Occidental mo. Yes, sir. So nakita ta subong nga sanggin is ang travel na swab ka lang sa Manila, land ka di and you're free. For 1 month ta lang na gini mo, why gani 3 weeks lang gani. Yes, sir. From March 10 to March 31 nakita ta na nag-spike up dayon ang atong Amo cases. na, may data kita di. Correct. Pagkasunod naton sa resolution 101, why nakita daw voluntarily na lang nga magpaswab di sila, nag-shoot up. That's right. So amo ning effect subong. That's why ganis ko Vice Governor, look at bala anong kakatabo. Kisa ginausar ang alan na APOR, Yes, sir. no? Person, Authorized person outside residence. Yes, sir. Supposed to be gaubra sa mga kompanya sa Manila na may ari di opisina. Yes. But there are some na feeling ko kapobra lang sila sang ilaya APOR nga So certification. again, fake naman nila. No? So, ako kung lang tawon mo, isa na gag-spike up, I think, Yeah. Hindi man ko sigurado if I am right or I'm wrong. But ang isa ka area nga nag-spike up, I think, are those APORs from Manila na hindi ta na sila diya ma-check. Yes, sir. Tagang Kay, mga- wala na sila, sir. Hindi sila kwan board nga magkuha RT-PCR. Yes, oo. Hindi sila mandated. Mandated. Kay ano yan mo ng unhampered dapat ang APOR. So, amo na ang isa sa mga problema naton nga ayo naton ang mga APOR nga once magsulod sila sa aton probinsya, at least mapa RT-PCR gid sila. Kay wait Amo na yang kilanlan tadi. Siya mo na. Kay, you know why ang misconception nila kung gisa nga another expenses naman sa ila. Yes, Oh. sir. You know, ang wala gini sila yung balayran tani diri sa Wala, aton sir, kay wala, sir. we will the one to shoulder the fees Gali. sa RT-PCR test. Amo ginapaintindi ko sa mga kautura naton di kung gisa mabasahan ta sa Facebook nga daw let's say pa-decide ta sa amo sininya additional naman burden sa ila hindi. Yes, sir. Ginahimo ta gani tanan nga ginahimo ta nga wala sila galastuan pag abot dire kag ma-secure nilang family nila, ang pamilya nila, kag ang community. Kay what if karon okay gina may certification ka dito ka na swab test. Pero pag sakay mo dra, kag pag abot mo dire, nag-positive ka, pabayaan ka lang namon. Kaluluoy man ang pamilya Yes, mo. correct, sir. Pero Brad, ang Kaluluoy APOR, man ang community mo. pero Brad, ang APOR, Insindihan nyo lang ang probinsya nga ginahimo ni namon tanan para sa inyo kag para sa mga kauturan ta. pero Brad, no, parang dumontagit parmi, nga ang APOR, most of the APORs are not from here. Hindi na taga diri. Most of the APORs are from maybe Cebu, Iloilo, and a bulk, ang dako gid na sang APOR is from Metro Manila. Oo. Ti imagine, Brad, Nawala example, la Carlota. May training school kami da sa BGMP. Pag abot to ya sang 20 ka participants, trainees, 20 sila kabilog positive, mayo lang kay ti alerto kag amayong aton nga mga rescue dira sa La Carlota, kag na-detect naton na swab, hindi ka kasulod dira, i-swab ka anay, and then wait ka, magwa ang result. Pero ti makontrol ta ang spreading sang virus. okay, that's why Pero guys, hindi na sila taga-Lacarluta, pero Butang. credit Credit. nga taga-Lacarluta. So Kaya makita mo sa data nga Lacarluta damo gali sa but transient sila nga nagkadto da. Correct, sir. Ti karon
makontaminate maski may isa landa. So kita mo nagapangwa swab to na contaminate siya, napiktuhan siya, nagpositive. That's why gani, Because of that nga may nagakadto. that's why Vice Gov, I think we should incorporate with our EO with Gov. Muna suggestion ko man kay Doc Shepard subong. Na ang apor, we should kung taniya sa Manila why sila gina require dapat yata ni pag-abot de kitaya since 24 hours malayang aton nga swabbing na result maskin apor kaya dapat i-swab gid kay nga gasalig na ni sila nga why sila gina-swab. So kung may isa lang da ka apor hindi po siya taga dire taga Manila siya kung maoy ubrad siya siya ginsugo sa siya kompanya sumulod to siya karon sa opisina siya kompanya iya kag positive siya dapat gidya Ubos gid ka grabe subong ang bago. Hindi mo ko siling bago nga variant kay TY man ga declare ang DOH ta. Pero grabing spread kadasig. So amo gani ang basa kon pag sa isa ko more asymptomatic di mo mabalan. ang basa kon sa isa ko kamigo niya halong kamo yang bago nga variant way ka lang kabalo gulp lang patay ka na. Ati mo na. Isa ka simana, hindi mo mabantayan. Okay. Tipro sina kagabi, do kadamo na sang cases. Pila ka ospital ta nag-close, sa Bago City nag-close, ang Lacarluta ta provincial hospital ta sa Lacarluta. Teresita nag-close man because why na Kaya mga nurses ta naka ano man. Oo, may isa tada nga nag-positive man kag That's isa why- pag idang hiyambal ko bala nga may ara man da iban nga positive di nyo na pagtago-tago halitan nyo ang abi pagwa ka mo self volunteer ka mo nga ako nagpositive ko i-isolate ko lawas ko kaya mo na hindi Piso gani ko dayon Vice. hindi kasi ni kamo nga duha ha naka karon madabutan ta na kay nga ano na experience ninyo kay nakaagi ka mo COVID Kaga mo na Brad, useless ni aton pangabudlay sa probinsya. Kung hindi tani pag why ka cooperar tanan hindi wala bot Brad Wala ining sa cooperation gid ining tanan. sa ga inabot bala. Useless nga aton pangabudlay kung may certain area nga may alagyan sila nga libre nga makasulod sila nga hindi ta sila maswab like the apor sa muna nambal ko. Yes. May So, may buho. so Doc Shepard, I think Doc Shepard, lang tawon yun na siguro. with this, ang ginapagwa ni executive order ni Gob, nag-start kita sa curfew, no? Yes, sir. So, saan o ina ma-take effect? Bali, it will take Tomorrow. effect this tomorrow. Tomorrow. Okay, ang Bali- curfew, Ang curfew. 8 to 8 to 4. 8 p.m. to 4 a.m. Okay. So, isa na sa mga Klaro, tani yung mga essential goods naman, ha? Yes, essential Pati goods. lugaw, ha? Lugaw da, malusot na yan. Malusot. May na yung problema. May na po sa curfew yung lugaw. Essential. Essential, ha? Basta food is essential, ha? Yes. Okay. Ay kadua ang moratorium amo na discuss na. Yes. That is also proposal to extend moratorium pero hindi pa approve, ha? Actually, ang atong da Vice, no? Ang atong moratorium na-lift na, no? Kagaina. Kaina. alas 12, oh. Okay, But, nag-extend kita yes, request for extension. Nag-request actually, ang main proponent is Mayor Treñas of Okay. Iloilo. Region 6. Region 6, Region 6 to extend the moratorium for Region 6 nga hindi kasulod ang tanan nga ara sa NCR Plus with ang tanan gas spike hindi kasulod. But we have informations, no? NCR Plus lang. NCR Plus. Pero lang taon ta Outside NCR. outside NCR wala pa kami gid kakita sang bag-o nga Bago, okay. nga moratorium na Basta drill lang taanay nga Dili lang nag-expired taanay, na subong adlaw ang moratorium Oo. and then the good mayor of Iloilo nag-request pa gid sa Region 6 Yes. to extend wala pa ma-approve. Wala pa siya na pirmahan. Well, I mean, what do you mean? Nga wala pa mapirmahan. Ang aton information gin pa advance na nga na-approve ang moratorium for extension. Okay. But because nga wala pa sang pirma, Hindi pa siya official. Hindi pa man official. But definitely, I Effective. think it will be Okay. kahit na
Okay, Na that is advance info moratorium. I-explikatan na kung nara na ang Yes, mga Vice. whereases dira, kung nara ang mga Yes. provision dira. Yes, sir. But iklaruhon ta naman ang aton nga GCQ ay pa Wala man pa ma-approve. ang GCQ. Kung ma-approve man gid, it will start sa 15. Yes, Okay, ha? Yes, But the curfew will start Tomorrow, ang curfew ta ya. uh. Ang curfew ya okay na na. Yes. okay. Kaga nga nga mga mas gathering nga na in place naman niya Vice Gov, no. So amo na nga aton nga ginalantaw sa pag ano, no. And again, ang aton nga stay safe kaga nga aton. Okay, nadra naman ta madiretso ha. Sige, Doc, i-explain bina para Okay. mabalaan man sa aton nga mga listeners kag televiewers. Yes, ang aton nga stay safe actually is in an online app, no. Sang ECQ pa lang gina-push ta na ni tani nga imuon. This is also pareho ni siya sang backtrack, no. But mas una ni si stay safe sa kay backtrack. This is a national app nga mandated sang aton nga national government to be used, no, sa tanan-tanan baligay the whole Philippines o kung national implementation ang stay safe. Now, it is maparegister lang kita sa stay safe, no? So masulod kita sa staysafe.ph, no? Ara lang na sa sakwa, no? And then register your data, and then mahimo ka sang imo account, no? And also your name there, butang mo da, no? Ang imo nga address, no? So ang tanan nga mga fields, no, nga ara nga ginapa sa stay safe ihatag ya, and then you can generate your ID. If you want, butang mo da imo picture, no? But ang stay safe amo ni siya ang iga-link namon sa aton nga database dira sa aton MIS. To know also nga once nga i-scan ta ka, mabalaan ko kung suspect ka, probable ka, or positive ka. So malink ni siya sa aton MIS. Ini nga app. At least ang tao makabalo. Once magsulod siya, is allowed. And amo ni siya ang gamiton ta sa aton nga borders and also sa mga establishments, no? On the basis nga dapat makabalo ang isa ka establishment nga once magsulod ka, allowed ka bala magsulod or hindi, or either sa contact tracing naton makita na kung anong ilang nga status. Okay. So, applicable ni siya sa bilog nga probinsya pag start sang GCQ naton. Yes. Kaya nga, Nice. in every border, may ara na Scanners. nagabantay scanners. Yes. Like for example, halin ka dis Bacolod, dabot ka sa Bago, may scanner na da ang Yes, aton may scanner kapulisan, kita. di ba? Yes, sir. Halin ka dis sa Bacolod, kadto ka sa Talisay, Mas Talisay, scan ka man. Silay, maskan naman. Yes. So may apps ina sa cellphone. Yes, sir. Pamangkot kun wala be ang imo nga hindi high-tech ang imo cellphone. Yes, very good question in the Vice, no? Kaya ang stay safe can also be an offline. Meaning pwede siya offline. Maka-generate ka na sa QR code nimo, Okay. no? Sa QR code nimo pag scan dira automatically makita ka, ma-monitor ka mangyapon sa system. So ini siya maski offline Ninang or daw online, sticker na ano ko lang cut out ko lang ni gani, no? pero sinidok yaw Yes. ang gahimo niya sang mga apps ko diya hindi man kuya amo sina ginahatag ko sa kabataan ko baby kamo bi Yes. Yes. paano dabi or aris yado ko si aris ikaw dabi ano niya butang cellphone ko. Yes, Okay. Vice. So, pero sa ato niya hindi manggid kuya very kabalos ang Teki, hindi ka biteki or- unless kung tunan takid po kadamo yes ang Yes, Vice. aton nga ginaobray. Actually, ginano naton Vice nga for it to be nga mas mayo siya. May ara ang LGUs daw assist Stay safe ning stay aton safe nga nga apps, no? ma-assist sa iyang the help desk, no? Sang kwan bla sang aton stay safe. Nga pwede siya ma-register sa stay safe and then hatagan siya sang iya ID or ang iya ID. Hindi para na sa sila stay dok safe. makadto sa mga Well, close monitor na sa ila eh. Kaya once you enter in my territory, mabalaan ko kung sino ni nga tao na, di ba? Yes, Vice. So, mabalaan mo tayo kung sino. Kaya may ara siya sang ginatawag Ang na gwa sini daw electronic tracker ni na amo na ni. Tracker, yes. Oo. Amo ni siya, tracker ni siya. Kaya ang nami sini kay madetekta ka kung anong status mo. Are you healthy? Are you do you have a probable case? May probable ka bala?
or either maski hindi ka kabalo kung si Mr. X abe, ako ano ko kay Nga Mr. X. mabalaan mo ang health sang tao because may data na da ibutang kung ano ka or nakaagi ka na swab o Yes, board. Kabi ko ako abe kay di naging positive ako. Oo. Itag ako sang MIS sa Stay Safe nga positive. Okay. Pagkita na sa positive, tanan ni mga close contact nga na monitor sang system kung diin ka nag-agi, nga nagkadto, ipang-identify na tanan and itagya ka na as probable. Probable. So meaning pag sulod mo, pag scan mo sa iya, mambal siya probable. So meaning hindi ka diyan mo sulod, isolate ka anay. Hambalong ka sang gwardiya, hindi na magsulod, hindi ka pwede ka sulod, isolate ka anay kay probable ka. Ara sa app sa atong station. Hallelujah, gumagani mag-participate ng mga viewers naton, i-text nyo lang. Kahit diba, may mga questions ka mo da bala, mabasa man namon ni diri sa yes, aton Vice. nga Ara, hapos live din siya streaming, gamiton, mga Vice. comments, dira. Pwede mo siya sa cellphone mo lang, pwede mo siya madala as ID pareho sa backtrack. No, so but ini siya, amo ni siya This is good only sa province o pwede ta mausar Nationwide. as ta nationwide? Oh, Nationwide okay, siya, very good, Vice Gov. Kaya amo gini saya ang app nga gina-mandate sa atong DILG to be used. Sa mga asawa na gaduda sa mga bana, masikot, Ayan, masimat- mabalangin kung niyato ko to sa, let's say, nyara ako sa Pontevedra, pero gali na kanto sa Silay. Ate disgrasya. Tapat gid daw. Anyway, sige, Doc. I-off na lang GPS. But anyway, Vice Gov, once nga gin-scan ka, so mabalaan ang status mo dayon kung okay ka or hindi ka pwede kasulod. So amo nang gamiton sa mga borders, amo nang gamiton sa mga ports, nga dapat ang SPAS kagang Stay Safe should be mandatory for every person nga magsulod diri sa Negros Occidental. Amo man Para nagyapon mo- may impamangkot ko kay na mabalik mang yapon may kabudlayan kay ting ibanta mga kauturan, let's say sa mga layo-layo nga mga barangays hindi na sila ya ka ano especially imo Yes, cellphone. oo. So di na sila makuha na sa Sa help imo desk ano. ni LGU, may ara na. LGUs nag-ano kami nga ang every LGU mahabot provide ang help na desk. assist sila. Yes, ma-assist. Okay. That's why nga actually si Mayor doon Oo. Vice Gov nagtawag na to nga mag-assist kami sa pag-train sang disaster management office ang Carlota to sa Stay Safe. Nga paano mag-generate sang QR code, paano maghatag sa ID, paano mag-scan, amo na siya ang i-share namon sa mga DRM offices para ang tanang nga borders or ang tanang maski ang aton nga kwan labis go ang mga establishment, Pure Gold, mga ano da nga establishment. Amo na nasubong ang ilang amo ginahimo na, no. kwan lang I think to last month gani gina-implement na nila hindi ka kasulod sa mall nga wala ka sang Stay apps safe. stay Yes, safe yeah. da. Way mo kasulod pareho sa sa mall eh. Pero oo. sa balay yung mga kaupod namon da kadto May da nga aragid, mag oo. pamakal sang kilanlanon. So, amo gina butangan siya. sila apps ang bata ko to. Amo na siya Vice Gov ang aton nga gamiton, ang aton nga Stay Safe para at least and then malink na siya sa aton nga MIS dito sa province. Kayang tanan nga encoding iya sang health office naton. Sila ang official kag authorized person to tag you. After 14 days madula na ng tag sa imo, balik ka na naman sa Okay, may ara man siya duration gali. Yes, sir, 14 yes, sir. days lang. Yes sir. Kahit siyempre may ara siya yung natawag. Siyempre sir, kung hindi mo na pwede nga So this is magiging positive ka sa good Pinoy. only sa mga na contact tracing ang mga personality kag sa positive kay actually sir, Person? at least makabalo ka dayon kung ano ang status nimo. Kay kung once ka mag-contact tracing na, amo ning app ang lantawon. Kay makita mo din ang persons nga ang tanan mo nga naglapitay ka mo or direct contact nimo. Makita mo siya yun sa app pa lang. ay gali. So, amo na siya Duman ang daw ating naghapos na tanan ang contact tracing nato Yes, na. maging So, sa kay contract tracing app din. ting niya. iba ni way manigasugid matuod kung sino ang ila na communicate, Pero kung sino may ang ara ila na na sina Vice Gov, mabalaan na gid. Di siyempre amo tong hambal mo sa akong manago na ng iman kay makita na siya nga may contact tracing kay contact tracing dapat i-private lang na yung contact tracing pag contact tracing. For that, bro.
May ara ka may nagapamangkot sa aton programa, Board Andrew. Mahulo, bravo ko di sa kapon. Okay. Download na si Board. Download ka man gali na, ha? Sige, application. Para may ara, kita tanang kiti mandatory. Actually, sa Capitol, nagbutang na kami mga QR codes sa So, Vice. okay. Nga, para sa akon, sulod ko sa governor's office, ipascan ko or either ako ang mascan sa Stay Safe, no? So may ara siya nga ikaw ang mascan sa Stay Safe, dason ano ya kada yon, i-enroll ya ka sa electronic logbook niya para sa imo nga ano no nga record sa Stay Safe. So, Doc, going back sa nag-positive sa province, no? Pila gani kay nang ginahambal mo just for today? Ang nag-positive sa ang akon din 1,000 plus? Wala pa ning ang kagahapon lang, Bi. Kahapon, oh. Bali ang kahapon ang aton ding record no sa kahapon mga 1,123. 1,123 sa Yes, bilog nga probinsya. Bilog nga probinsya. Ang bago ta may 47, ang Bago Binalbagan ta, ang ospital ta, 43. nag-close man. Yes, ang Kabista 101. Ang atong Calatrava 19. Ang Kanduni ang pinakamayo kay 0. Ang Kawayan 56. Kita ko ang Don Salvador, Salvador Benedicto 0 man. Zero. no? Zero. man. Migo ta man na da mayor, Mayor Mac, ha? Max din, Sige, And then- sige, lang na ang imo nga consistent na lang pag 0-0 mo. Yes, okay. Actually, pero gambal kito si Mayor Marcelin nga. Gano'n na, nang kay Basi, magka-score pa ko din, hindi na sa gusto nga. Tanto. And then sa EB Magalaw na, may 13 kita. Ang Escalante, 20, no? Ang aton na hinigaran. Ang Himamaylan, 51, no? Ang Himamaylan, aton- Yes, 51. Himamaylan, no? Migo ta Raymonda, nagpositive ang gani. Yes, sir. Yes, sir. Kita ko sa social media at well, kaya na sa mga ano ta kay ti Baluka, gaubra man na sa insakto. Gani, At it's all part upod of our man kay Vice Mayor yada Vice Mayor. Justin. Si Justin. Yes, ang Hinigaran 6, no? Ang Hinubaan 1. Ang Ilog da may 69, no? Aton nga Kabankalan, medyo dako ang Kabankalan 108. Oh, dako Oo, ang ang Lacarnota, big city man ara 50 plus, 57. 57, yes. Ang La Castillana 4, ang Manaplata 8, ang Mesa Padilla 1, ang Murciata 80, no? Pontevedra 26, Pulo Pandan is 13, ang Sagay 23. Ginasalig tanitanan sa mga mayors ta Yes, ang so, mga results sa mga dako-dako positive ni yung San Carlos, cases. Vice. Na San 200 Carlos plus, is no? 227. So, Oh, kita mo ang kung San ano Enrique kay 18, no? Kagang Silay 38, Sipalay 5, Talisay 29, Tuboso 24, Valladolid 13, kagang Victorias 11. So muna sa kabilugan sang bilog nga probinsya 1,123. So bantayan ta naman ni Vice karon kung pila naman ang pagsaka sang aton nga COVID case. sige 1,123. Yes, 1 2 3. 1 2 3. So 1, 2, 3. Board Andrew, partner? May arak na po. May Ranas. sige mo. Risk ako man karon, i-download mo man ha. May stay safe na siya. Stay safe ha. Amo Pwede gina mo lang na stay yung safe. Amo na Ang inatawa. imo nga i-print mo and then amo na lang ng dalon mo. So amo ni siya ipakita ta sa mga borders nga mag Yes, sir. ano Kag-scan ta lang na- mag-start Yes. ang GCQ. Yes, sir. Yes. Mga paguro ay muukol na siya, no? Ang stay safe nga ginatawag, hindi kan lang halilagaw. Muna gid lang na. Stay safe. Stay safe nga ginatawag. Hindi ka na lang haligwa kun hindi gid kilanlanon. Importante. Oo, kay ti pagkabalo naton sa una nga daw nubo-nubo ng cases, kita man mismo nagkampante diri sa probinsya kag labi na gid okay. Doc, ano ni why na ta LSI? Ano naman ni RR naman ang aton term sinidi, ang terminology ta, ano? Returning residents. Yes. Yote. Kaya ang RR, gintag natin sa una nga LSI because nag-stranded sila sa Manila during the ECQ times, no? Sang pagtupa gid sang COVID. So tanan sila nga gusto man puli stranded, no? But now nga nagtapos na ang Manila to nga nag-ECQ sang una, so subong nagbalik-balik na sila sa probinsya. So mga ginatawag na sila nga returning residents, no? Amo na ni ang terminology subong sa ila mga returning residents. Okay. Ako yata ni i-approve na lang nila nga hindi na to sila magbayad sa Luzon, NCR pakadto diri sa probinsya.
kay pila 5,000 ang Yes, Vice. So, mga 4,000 to RT-PCR 5,000 test ang dito. RT-PCR test Pero diriya dito. sa aton, kung diri na lang sila, i-allow nga makadabot di sa aton, libre ha. Yes. So makasave gid sila mga let's say Napudako gid. 4,000. Vice Gov, kung ako, tigado nga pamilya, 5 kami mapuli, kami kay hindi na 25 ako Kaya mil. nga mo ba si Kumel? Hindi ko na pangitaon, Vice Gov, makapuli Mo ko na yan. gani baw aga kung pamati man sila kag tani maintindihan man, dali na lang ya ibili nyo di sa amon kay librehon amon ya Vice Gov mo, sang ang amon kauturan diri sa probinsya. So, kung diriya, makapuli ko, diri ko ya iswab. Makaon pa ko to sa quarantine facility, librehon mangyapon sa probinsya. Libre kita na. Pagatag si mo gin award, you are awarded negative sa imo RT-PCR. Puli kuya sa akon nga pamilya, ari negative RT-PCR test ko. Much better. Okay, kung gisa maghimo kita sa aton mga regulation dere, hindi man maintindihan sa ibang nga kauturan, mabasahan haton daw ang probinsya pa nga ginasala. Ako na. Abi ga request man kita kung mabatian nyo man sa National IATF nga ang mga request namon i-allow na lang kami na lang diri, not there from point of origin nga i-request o i-ano nyo ni sila, i-required nyo sang mga RT-PCR test. Kay pag-abot diri ilibre niya namon, hindi na mag-double burden ang magasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental with regards sa mga test for COVID. Amo na gani, Vice Gov, no? Siling ko ini nga pandemic ni ang pinakadako nga bagay, ikaw mismo nagambal ka nga. By staying safe, let's stay home, no? But of course, ini ako lang ni opinion, especially to the thousands of employees naton sa province. Siguro, it's a part of a little sacrifice ni saton tanan na kita mismo, personal, kita dapat masugod sini. Yes, sir. Pero sa nag-obra ka sa probinsya, sakripisyo na lang anay na kung may mapuli tuwalin sa Manila, mambala na lang anay nga, palihog, dira ka lang anay, hindi lang kami anay magbaton di bisita. Pero board kung gisa may case to case kay may mga relatives sila o sa family nila napatay diri. Ay, nalay naman na yan. So that's why kinala. Lain na po inablablay sa mga kadto lang di para mabisita. Oo, kung hindi man lang importante, Hindi man lang, no? Kay patapuson ta lang ni, no? Hidra lang kamo anay, hindi man That's why siling ko dapat ng aton mga employees kag masingkita. Para sa akon, We have this 4,000 employees total sa probinsya. I'll give it as an example, guys. May kasin ko gani di nag-abot alin sa Manila. Kay ang iya ding mother-in-law daw hindi Mayo. Okay. 3 weeks na di siya. Sa subungol kami kaya wag ko nagpakita. Siya lingkod dira ka lang sa hotel. Ano kay ti? Siling ko. Bordandro. Imagine, imagine. Positive ka karon. Imagine pag ako lang nagpositive, no? Imagine to ng pila ka tao madalas ako. Yes, So sir. may mga empleyado ka pa. Especially, Brad, kung may mag-positive, like natabo kay Doc Shepard. Yes, Oo. oo. Imagine. Mga pila, 14 days man ang quarantine ninyo Yes. Kung may mag-positive ng sa isa bida sa isa ka office nga dako, imagine bala kung ano kadako ang Tagdason, prasaton da, let's say example sa may budget department daw kung sa Oh, accounting, no? mapiang ka May mo. taman ginapangayo, pero kung may mag-positive da, kita mo sanitize na ang bilog nga lugar, that is for 3 days. Di mahamper ang aton nga operation Oh, panwildo to sa tao ta, tanan. Oo, kag sa budget. That's why I'm calling for the aton mga empleyado na let us be more responsible for now. Amo na bago kay Gob, let us be firm lang sa mga decisions ta. Hindi lang ta mamati kay ginahimo ta para manis kayuhan sa Amo tanan. Kung hindi man basta sa majority Yes. Yes, Vice Gov, subong actually ang aton nga staff, no. Si AJ Garcia, si Cherry Villera, kag si Bel Plutenia. Ara sila subong on the way sila Vice Gov sa North, no, nagapapirma kita sang petition para sa mga mayors nga ihatag naton dito, i-submit naton for the NIATF to understand that Negros Ba sigurong iba naga-special session ni para matupas resolution. to pass a Ang sa aton niya in support naman sa request sa mga LGUs, kami daya ready na iya sa panglalawigan to support also
to Yes, Vice to support this and to make this resolution or maybe ordinances nga mga plastar kag maayo ning aton nga probinsya. Board Andrew, sino nang ga-text sa imo? Wala. Mas Gatanaw-tanaw to di oh. migo na naman hapon. Pero mina yan. Sa totoo, gani bala Doc Shepard Vice. Yes. Ako niya may ari dio ang You know, aton da nga grupo sa Gisa Manila. do katak ana ko maglantaw TV news. Gisa do ka depressing na gini. Alain pag hindi na ano ko kay Secretary Roque kay Maninoy mo. Oh. Nagpositive sa sang 2 months ago, last month. And then subong nagpositive naman siya. So kaduwa sa yabi with 2 months lang agap o kung 1 month. Di man not because gatubang kita tawo. Amo na gani. No, so amo nagnambal ko advice nga it starts from us. Yes, sir. Yes, sir. We cannot ask it from others, but we have to start it from ourselves. No, kung maubra ta, maubra lang sa tupad ta, pero amo ginaya para sa akon. That's why amo tambal ko, Doc Shep. Try to bring it up sa province ng Apors Apor, lang yes, kay dira taga Kalutsan eh. Yes, sir. We don't know kung pila sila eh. Correct, sir. Sila pa ning galibot nga daan Yes, sa correct. probinsya. So let us protect, no? Yes. Proteksyonan ta gid ang province of Negros. Kay kabudlay gid. Amo na sir ang ginakwanta nga ginahangyo tagid tanan Bacolod nga mga Rojas. poor no nga ga sulod nga Swab. at least pa-swab na important. Doc, may ari di nga ano nga pamangkot abi ang travel requirements naton Bacolod to Rojas. Actually, Vice, ang Region 6 tayo wala ta mo, hindi bla? Oo, amo As na yung agreed aton. by the governors. These And the mayors, provinces, no? Amo na Grand nagligat. zonal, wala. Yes, Ang aton lang yan coming from NCR. NCR and outside Region Outside. 6. Outside Okay. Region 6. Amo lang na. Pero may isa na- proposal to nabasahan ko kagapon ang taga Negros Occidental naman daw hindi anay kasulod man sa Iloilo. Ambot kung natuo din na. Wala pa ko Vice Cop sang information. O sa Panay, may nabasahan ko. Sa ano, Pero hindi Vice pa Cop, man eh, it is not, agreement na sa mga governors eh. Final or i-open whatever. ang regional borders para sa taga Region 6, no? Ang akon gani man ang pinakabudlay actually Vice Cop, ang oriental nga ari naging sa haton nga tupad, no? Kay na tupad na sila nga isla pero at least Isa lang kita ka-island, pero kabudlay pa sila. May Kasulod, Region 7 kabudlay pa sila mo. magwa. May Region 7 sila. Region oo. 7 na Yes, unang sir. aton Pero siguro partner, no? Since do ang aton simpo. kita mo kadasig lang 11 Ang but, akon may niya- 15 minutes pa. Ang ako niya partner is I think sa tanan na pinalangga ta nga pumuluyo sa Negros Occidental. Let us realize panumdumon tani nga what is happening subong is reality. Yes, sir. Hindi nilawog-lawog realidad ning katabo sa aton subong kag nakita ta na in the past 1 month kung may stricto manggid kita intindihan niyo man kay nakita ta man na in the past 1 month o ay gani sa 3 lang ka semana grabing pagsaka sa active cases ta. Yes, sir. Dok shadow kadasig pagid sini. So I think it's time na we should cooperate Pero si Didi Doc, alin siya di sa Bacolod, makadto sa mother niya sa Kabangkalan, daw ay man kinahanglan paso. Wala. Okay, di within the Why, province, okay. wala. Amo man na sa Region 6, why man kinahanglan ang ano da. Anyway, sige, Board Andrew, is your final words na to. At amo lang kunya mo lang na nga Kaibilin ta naman kada mo na mo mo gani, ka no? nag-text sa to. Na this is reality, no? Yes, sir. Yes, sir. So halong kita. Sige, Doc, Yes, Vice Cop, no, ang ako lang dihangyo, no, pares yung nabasa, ako bala kagina nga na-share sang group chat man namon nga, let us not underestimate sa COVID-19. Okay lang yan mga healthy kita. We can survive kay healthy kita. But, what about ang aton nanay, ang aton Amugid, tatay, may edad ang na. mga tao, ang mga upod sa pamilya ta nga may comorbidities, ang kabataan ta nga may mga masakit, nga kung maigo siya, no, pwede siya nga maigo sang COVID, nga mapatay siya dayon. Grabe. Okay lang ka. Loy. Hindi Ako kaya, ya, Doc, no. pres na, may nag-text man sa akon, kapangita sa amuning nga bulong, tisiling ko, ang doktor nyo lang i-request mo sina. Why kuya, that's hindi ko ka-resita mo. Yes, you're right, Doc. Maintindihan ng tao mismo, hindi daw kung frustrated ka na bala. Maski sino na lang pangayuan mo man bulig nga hindi man aton field.
So hindi ko ka-prescribe sina. Ang mahimo ko lang mabulig lang kuya sa masarangan ko financially. Yes, Ah. yes, yes. Pero about mag-prescribe kita sa mga bulong, mga antibiotic, o doktor na iya, kagara na sa ospital. Asa dyan kay mga ospital, tapuno, gitsubong. Yes, Last week, naluoy ko sa iba niya, pwede mapasulod. Tawgan naman ng regional ta, tawgan naman ng aton provincial, wala na gid sang lugar. Oo. pati ka, di subong iskop daw nag-ano Na amo nang epekto kung why kita gahalong, especially kung magsulod man gid may available man niya ospital sa private, so hanuton ka man sang Actually, Vice Gov, ang Teresita, gakiter to sa Bacolod. No, even though 30%, I know, 40% of Bacolod ara sa Teresita. Oh, tapos may That naman is sa provincial Cadiz. hospital. So Yes, kung meron ang naman sa 30% hindi nakasulod ang taga-probinsya. Yes. Manang Pati aton. gakiter tayo, kiti di Natural, kita yaway taya kung sino mabadagaan ta buligan buligan tagid maski taga Mars pa na siya. Yes, Vice Gov. Hindi bro, I mean kung gisa that is only a joke pero mabulig kita Kilala ng bulig sa subong pagid nga chimpo. Yes, So, Vice Gov. Doc, thank you gid. Yes, salamat Vice Gov. Thank you very much. Board Pag-imbitar. Andrew. Thank you gid. Nga wala mo gid paslaw. So, diri naman kita Board Andrew sa nagapamati bo number 1 gid ang magulang ko aras New York, Dave Ferrer. Kag ini si Nene Villanueva, taga La Carlota, mayong aga sa inyo tanan. Si Corazon Gayo, good morning. Board Andrew Montelibano. Oh, kita mo na. Kay Judilyn Diaz sa Villaries. Okay, Villaries. Okay. God bless. Jeffy Obdamen. Rodolfo bata ni Nong Dolpo Okay. Kita mo basta magtawag sa akong bingbong ya o kung bongbong taga-dara gina tumandok na. Good morning Vice Gob kay Alegna. Alegna kay Junema. Japs. Good morning kay Eli Alojado, mayong aga man, Board Andrew. Keep safe. Kita mo sa PHO tana nga gwardya. Kay Naaldilin. Verder. Good morning. Kay Doc Shepard, makita nakita ka na ko nun nila. Oo, kag Mon Lisay, mayong aga manda. Kay Tumbotso. Tambotso ba? Tombotso. Maluoy kamo ibalik nyo ang operation sang domestic flight. Away kita sini mabalik gina siya Tom pero tagaan consideration kag may iamnon ta ang protocols naton. Malalanda kung may mga kilala ka man og balik di unahon taya ang safety sang probinsya ta. Pero kung magbalik man gid na, dirita sila iswab para ma-isolate ta dayon. Okay, kaya Percy, Tiayon, Halindi, Manila, wala kami swab test. Dira na lang mag-abot. Okay gid. Okay ginaya. Why pa kamo balayran dire na sige kaya grupo ko kay Nida, Neds, Rosco. Good morning. Kamusta ka diyan? Ay Marilo Aries, Vice Gob, we are always following your program. Salamat gid and thank you very much. Kaya Mikay, Sal, Chance. Okay, swab lang mga swab. Iban sige yapon guro gwa na mong bisan positive labi na kung wala hindi man siguro kay kung mag-swab ta kag mabalaan ta sa nga positive i-quarantine gina tawgan ginang LGU. Amo na, kita mo may mga reactions na kita, salamat gid sa participation ninyo. Kaya Girly Guanson, si Gayle, balik nyo na lang, please, nga dira na lang. Yes, amo na ang amon nga ginaano nga diri mapaswab. And then, maudjutay na lang akong chimpo. Kaya Arlene, Cardinal, pasensya na nga, hindi ko madabutana nga i-greet ka mo. Kay kadamo-damo gid sang pamati kag effective ning aton programa Doc Shepard Board Andrew. Kay Rosemary na ma'am maninay mayong agada kay Villafranca Janet dako gid nga help ang ini nga programa. Thank you gid Noskap kay may ginabayran sila makasulod that's why amo nang ginaayo ta nga wala sila balayran sa mga autora naton di. Mayong aga sa inyo Vice Go, mangkot lang ko tani nga mapuli kami dira sa Bacolod, Pizza 13.
sang Abril. Di pa mapaswab. Diin kami mapaswab. Di required gid kamo da. Kung diin kamo sa port of Roro, kag dito sa Nogoro. Mamayara kita Airport. Baiskop kun ano yan kun ma-approve lang yan Pro kung ma-approve lang yan sa national, Ara sa every port, arada. Ara sa port. In every Pwede port, seaport, kag airport, ara tada iya area. Ara. Okay. Kay Mits, stasyon, mayong agada. Okay. Na Helen Barato ng Len, na Inday Len, mayong agaman sa imo. Christine, Tin, mayong agada. Kay Aladin, baumigo ko. Aladin, si Quadro di Jack. Grace Mostre, mayong agaman. Kay Ronnie Manang Haya, Saudi Arabia. So, Ari di kayo na nakita ko si Alex Montesa, why say absent ha. Okay. Arlene Mabugat. Okay, Ari gid siya, si Alex Gido. Mayroon na si Sa. To, may 2 minutes pa ko, okay lang. Okay lang? Sige, thank you. Bilaymar Alusitain, okay, mayong aga gid. Kay ATV, mayong agaman. Kay Esteb, kamusta, amigo, Vice Jeff, kamusta manda. From Australia, Steven Flores, BFF ni Noli. Oy, parinti ko Noli Tank, Noli Luksin. So, why na kami kita na Manila eh. Kay Alvin de la Torre. Paano gid kami ang mga locally stranded individual nga diri sa Manila, sayang ang swab test o gid sayang tani kung ginalaw ka mo magsulod na diriya wala ka mo sang gasto. So kay Alex boga pa nga musta man sa Melrose mayong ogtoda. Paano mga pigado wala cellphone kag ari may pamangkot paano mga pigado kung wala cellphone? Amo na siya. Kadto lang maski wala cellphone issue an ID. Yes sir. Mula na simple. Amo na ginambal ko kay inay. Maski wala cellphone there's always a way. Yes. Tagaan ka muna da sang sticker ni o kung ipilit nyo sa kaita nyo daw pulis lang pakita nyo ariyo. Na scan ka mo dayon Migo, Primo Andrew, Benedicto, kapamati mana. Bernadette, Gani, good day. LSI from Manila, pauwiin na rin po. Good day, sana po. RR na. So, hindi ko na maubos tanan kay kadamo sa inyo, hindi tanan ka mo mag-greet. Pasinsya gid, kag salamat sang inyo man nga pagtambong sa amon nga programa sa ining oras alas 11. Tub-tub alas 12 sang ugto kada Domingo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.